Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-8 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga mag-inop danay sa sining udto sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Samtang ang halos kalabanan ni nakatapos na sa pagtimo-timo sa ilang palanyagahon. No? Opdi ninyo kita, tubdob kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters nga fielded na karon sa ilatag sa kama areas of assignments. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita. Kalakipan mga kaaksyon ng mga balita nasyonal sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod ang inyo man mabatian sa diligidamang madugay. No? Sa mga kaaksyon lang naton dapat mag-roaligmat kita ha kay daw hindi kita mo May 50 kahapon nga COVID-19 positive kag 89 sa Negros Occidental naman mga kaaksyon. No? Kabayon ta karon sa hapon ang marka sini nubo-nubo na blagawa ikumpara sa tong kahapon nga tumanggid ka taas. Amakin mo ya 50 ang Bacolod, 89 ang Negros Occidental. Ay din kanay mangita man. Kabayon ta, kabay lang karon sa hapon mamuklat kita sa magamay nga numero sang COVID-19 patient diri sa Region 6. No? Sige sa sining udto kachibog ng halos kalabanan kung wala pa paghimos na kay para makachibog na ang aton sining mga kaaksyon. No? Kag kalakip man sa mga kapurukan kag barangayan naton dra mainit gid ang tiyempo no hindi gid magsulay kay kainit gid sang panahon sa sining udto perti nga kainito no ga laslas sa iya mo. Oh, sige basta importante nga yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kung wala sang kaladtuan, importante kung pwede palang mapaiway man pero kung hindi gid dapat sundon talang ang health protocol nga gina-implementar mga kaaksyon. No? Ang social distancing, ang face mask kag face shield amo gid ang balunon ta sa aton sining paglakat mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, damo-damo gawa. Sa probinsya sang Negros Occidental, 89 kahapon ang napagkit sa listahan sang Department of Health. I don't know, karon nga adlaw kon bala maganubo ini ang record o kon magasaka. Ay, pwede, no? Balantayan man sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginandra? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side kag Bugos nga Region 6. Magainop danay kita, tubdob kita sa tagna launa 15. Sige, sa kinanda na ko ang inyo ni kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 ang aton oras. Sa Kapitolyo Provincial, mangingkaw podta si Aksyon na Marlon Hinovia. Padayon pa sa sining mga inuras ang media briefing na ginapatigaw ni Gob Lacson sa mga katapos ang media sa Kapitolyo sining mga inuras. Karon dugay-dugay aton hibaloon dra sa Kapitolyo Provincial ang mga balita upod kay Aksyon na Marlon Hinovia. Samtang sa Bacolod City Government Center, mangingkaupod ta si Aksyon Eden Abuso Anay, no? Syudad sa Bacolod hindi mag-require sa panibagong RT-PCR test para sa mga pasahero nga napiktuhan sang moratorium
Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Joel Espinosa, posible madala sa kaso matapos nga ginatudlo ini ni Christian Tulot nga may partisipasyon sa pagpatay sa pamilya nga nasapuan kahapon sa barangay Tangob, sining syudad sa Bacolod. Amuning masubo-subo kay pamilya man lang ini. Ay, nano nga sitwasyon dira nga nadalahig pa ang hindi dapat madalahig, no? Ato ni baloon na karon dugay-dugay. Congratulations sa mga kapulisan sa madasig nga pagresponde kag pag-solve sa sining kaso, mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental na Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon Alvin Graba. 11 ka mga police commissioned officers sa NUCPO gin-promote bilang Lieutenant Colonel. Congratulations mga sirs, no? Damo 11 gali ila kabilong. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga biktima sang massacre sa Gardenville nakabaton sang pagpamahog sa kabuhi antes ginpatay suno sa bana nga si Jonel Nombre. Ay, may yara karon exclusive nga interview si Aksyon Alvin Graba sa bana sini mga kaaksyon nga si Jonel Nombre nga yadto pa sa kayan gapaw-taw-taw buton sa nung panaog ni Jonel, no? Ato ni baloon na karon kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti. Wanted person nga may kaso nga attempted murder arestado sang kapulisan. Samtang sa syudad naman sang Escalante, duha ka mga persona nga may kaso may kantaran sa illegal gambling or illegal gambling arestado man sa separadong operasyon sang kapulisan. Sa syudad naman sang Bagoy, gabalita ni Aksyon Percival Villamor, persona nga ginaligar na gabaligya sang illegal nga droga, dakop sang kapulisan sa isa ka ginpatigayon nga buy-bust operation. Samtang sa aton sinibalita nasyonal, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, partnership sang DOH kag BPO companies ginaduso para makabulig sa COVID-19 hospital referral hotline. Samtang sa Sinovac vaccines, wala sang major side effects sa mga senior citizen. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Western Visayas, sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon tadang nga nagapamati na pagi sa Facebook Live sa CantongNo Radio Bacolod, pagi sa Aksyon na BBB, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay mga mensahe ninyo, plus sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program. Derahon tay na dugay-dugay mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon tabay Facebook Live nga nag-share kag nag-like sa aton sining programa. Sa mga kaaksyon tadrabay website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang unang resulta sang Small Town Lottery o Konistiel sa sining adlaw sang Webes, ika-8 na sa bulan sang Abril tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 13, liwat 25 and 13.
Magabalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balik. Ayos, sige, daligi lang ha kay mabasa tadihan na isang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa, no? Nahunta ka mo anay kay parang pihong-piho na, no? Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining nga programa. Daligi lang ha kay plastata na ya. Para nga mangin mayob lang sa liada ta. Kay balugid kong halos kalabanan sining mga inuras yara na sa ilatag sa ka mga puloyan, no? Nagchibog na. Nagapanyagang iban sila tapos naganigahilay-hilay na mo. Sige. Ayos, larga dahon ta. Sino niyang do hindi konformiya? Si Maria Teresa Pagar Nueva. Ano yang imo sining nga ginakomod? Hindi ka gusto? Maria Teresa Pagar Nueva. Do akig siya. Akig kane. Madam Maria Teresa Pagar Nueva. Basahon tadi para nga maintindihan niya. Suset Alunan, salamat kid Suset Alunan, no? Kay Donna Marquez Aquino, may lang pagpamati Donna Marquez Aquino, kay Vanessa Mayo, kay John Francis Ermillo, may lang pag-monitor dyan, no? Kay Janessa Oconjenesa Piñaflor to de la Torre, no? May lang pagpamati Janessa, no? Rowena Castillo de la Cruz, may lang pag-monitor kay Darren Padilla, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Madam Elizabeth Malaka Gamala, Homalumina, Aprek Mandioya, may lang pagpamati kag Josephine Celeste Taiko, no? May lang pag-monitor. Ayos. Di naman ta sa piyak kay ano yung magbasag? Guys Brill? Jesse Brill? Yang Tribo Huinia, no? Di ko maintindihan yang, no? Salamat gid yang, Thank you gid. Kay Lloyd de la Gracia, may lang pagpamati. Focoda Eleanor, may lang pag-monitor man, Ma'am Focoda Eleanor, no? Kisha Blas, may lang pagpamati. And Leia Bitania Grimio, kay Neil Brian Baloes, kay Riman Magkilat Modesto, no? And Darrell Ison, kay Jocelyn Asibita Olak, and Delfred Lirasan. Sir Delfred, may lang pagpamati. Sir Delfred Lirasan, no? Rochelle Evangelista, may lang pagpamati. Kag Rory Baso, may lang pag-monitor man, no? Manny Binyaflor, may lang pag-monitor Manny Villaflor. Carlito Gandolias, no? May lang pagpamati man. And Annalyn Hidocos Bionat, and Imark de la Torre, kay Rafi Libran, Candelaria Alcala Bautista, kay Gian Dumugho de Leon, may lang pagpamati. Nina Deras Maniego, may lang pag-monitor man. Warlito Malayang Jr. and Dini Solinap Ligaspe, kay Christopher Corsiga Masmela, Diding Leia, no? May lang pamati man Diding Leia. Sa kay Agsam Doromal Abigail, may lang pag-monitor. Kay Ronaldin Nicor, Sheila Marie Tolentino Boyco, Francisca Puso Maderaso, no? Kay Rensky Antonio, kay Barrioga Ray, Style Antonio Kadayday, Philip Lorente, Charnet Albios Modina, may lang pagpamati. Charnet Albios Modina, kay Dulcilina Biliena Siason, kay J. D. Lisan Pili. Sige, kay kabudlay gid sa mga spelling nila, no? Mga names nila or gin pang aliases lang nila, no? Emily Henrala, Chris Marie Ambino, Jonah Horada Ariola, kay Jesly Malacad, Thomas Broniola, Ronnie Rinaldo Poderoso, Maria Maylin Gonzales, Guillermo Clarito,
May lang nga pagpamati, no? Virginia Pasya, kay Valencia Kenneth, Gian Casagamaybay Valencia, Jolly Castillo, and Dante Bantolio, kay Hensley Cecil Alguna Mumbai, Percy Ortiz Tiayon, Eleuterio Parcondayon, kay Kagawad Imbong Jocampo, kay Nay Gonzaga, Dino Alik, dira sa Inigaran, no? Kay John Ralph Robin, may lang nga pagpamati, John Randolph Robin, no? Kay Jennifer Alisoso Topas, and Hintiloso Hitsanova Shena, Gardi Hondrades, Genevieve Pailanga, and Joroslava Diaz, kay Roslyn Colinco Valdisimo, Inday Blasa, Marilo Oconmalo Duran Casipe, Liberty Binitin Obaldo, Chona Natuel Obida, and Yuditorta de la Piña Barbicchio, kay Ching Hieronimo, kag Jeneline Firaren, RDF Esteban, may lang nga pagpamati man, no? Probilino Marquino, Danny Minosa Sr., Alex Montesa. May lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan dira, no? Sa nakibot ya kag bag-ulang nakabukad nga si Maria Teresa Pagar Nueva. Nanong nakibot mo nga daw nag-igpat gid ang kalimutaw mo iya? Maria Teresa Pagar Nueva. Sige, dali gid lang mga kaksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding rate. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58 na nga oras, 11:58 na mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, tinagpagwa ang Bacolod City Emergency Operation Centers, pinagi kay Doc Chris Sorongon, nga konsa din total liquor ban ang posibleng i-impose sa Bacolod baangot sa padayon nga pagsaka ho sang COVID-19 nga kaso, no? Total liquor ban ati kung sa bagay way man kami inom ni GM, ni Oliver, ni Aksyon Eden, daw wala man kami sa pagtapos di sang duty daw sa balay man lang kami bahala na kamuda. Basta ti galing kay ti ko nagabaligya kasang makaulubog nga ilim noon kung may total liquor ban, mapiktuhan gid mga kaaksyon. Unang pinakaligtas sa karon dugay-dugay aton hibaloon ni Dugang ang mga information o pag-aksyon na din abuso sa Bacolod City Government Center. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, dire kita na iho, kay importante, pwede ba lang nga maghubin ang maedad na? Pwede gid, no? Gapamangkot ka mo sa akon kung pwede gid, no? Kinanglan ta lang nga mag-DTX 500 capsule kita.
Ang mga balita nasyonal nga inyo mabatian builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Kinakabago, garantisado, kagipitibo pangontra sa Kagao. Kinanglanta D3 Bayo ang tumaronta, no? Para sa proteksyon sa aton ikaayong lawas. D3 Bayo, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuantang ni Aksyon na idinaboso sa News Center sa inimay kangtanan sa partnership sang DOH o kon Department of Health kag BPO's companies ginaduso para makabulig sa COVID-19 Hospital Referral Hotline kag Sinovac vaccine, so wala sang major side effects sa mga senior citizens, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Rex, kag sa tanan sininaton nga mga kaaksyon, ginapanawagan ni Senator Risa Hontiveros sa Department of Health nga magpakig-angot sila sa business process outsourcing companies agod mapasanyog ang kapasidad sang gobyerno may kangtanan sa hospital referral hotline. Sa palayag ni Hontiveros, madamo man sang padayon nga nagapanawag kag nagapangayo sang bulig, rason nga nabudlayan na sila mag-contact sa One Hospital Command Center. Sino kay Hontiveros, madamo sang BPO company sa Pilipinas kag oras na agod i-utilize ang ila sini kapasidad paagi sa pagbaton sa matawag gikan sa nagkalain-lain nga mga pasyente para sa hospital referrals. Madumduman, nagligad nga semana ginpalayag sa isa ka opisyal sang OHCC nga wala sila sang call forwarding, rason nga nabudlayan mag-contact ang iban sa ila. Sa aton sini nga dugang pa nga balita national, ginpahayag naman ni Dr. Jaime Montoya, Department of Science and Technology Council for Health Research Development Executive Director, nga wala sang side effects ang COVID-19 vaccine nga Sinovac sa mga senior citizens. Nga damlag lang ginaprubahan sang FDA nga pwede na mabakuna sa mga seniors. Sunod kay Montoya, sa mga datos ng iban nga pungsod nga nagagamit man sang Sinovac sa ila sini senior citizens na pamatud-an nga wala inisang major side effects kag kun mayara gid man masarangan lang kaangay sang paghilanat, paghabok sang area kun din gin-inject ang vaccine kag mga pag-ubo kag pagsipon. Dugang pa ni Montoya, hindi makaangkon sang major side effects ang mga senior citizens bisan pa nga may mga comorbidities kon maid-id nga iga-monitor sang ila sini nga mga doktora. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 133,688,680 ang nagpositibo na sa COVID-19, samtang mayara na sang 107,806,906 nga naka-recover, kag naglambot naman sa 2,901,038 ang nagkalamatay. Sa bugos nga Pilipinas, nagalambot na sa 819,164 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang mayara na sang 646,404 nga mga naka-recover, kag mayara sang 14,059 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, sa pinaka-latest nga record, 264 ang panibagong nga kaso nga nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 28,638 kag mayara na lamang sang 2,219 ka aktibo nga kaso. 175 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 25,618 samtang isa ang napatay, rason nga death toll sa Region 6 ang nagdangat na sa 795. Sa syudad sa Bacolod, 50 ang panibagong nga kaso nga nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,279. Apang mayara na gid lamang sang 351 ka aktibo nga kaso.
13 man ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,737 samtang napabilin sa 191 mga napatay matapos wala sang may na-record kahapon nga adlaw. Samtang sa probinsya sa Negros Occidental 89 ang panibagong kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 7,865 apamayara na gid lamang sang 635 ka aktibo nga kaso. 7,000 naman ang mga naka-recover kag naglambot na sa 230 ang mga nagkalamatay. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 sa aton oras. 12:06 na kada siglang sang oras ta ba? Sige lang way tami mo ni lambadahon tani rat sa dahon ta. Sa nagpadala sang mga stars, salamat gid kay Madam Ems Abuso, ma'am. Salamat gid for 40 stars, no? Thank you so much gid. Salamat gid Madam Ems Abuso, no? Kag sa kay Kelly Jilly, ma'am. Salamat gid ha sa stars man 50 stars. Ba puwerte, salamat gid ha. Kung magka 200 stars kundi nami. Kelly Jilly, may lang ang pag-monitor, madam. Dara sa din ka gani sa USA, no? Madam, thank you gid. Salamat gid, no? Sige, ang balita ni Aksyon Eda Naboso gikan sa News Center builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bio. Ang pinakabag-o kagaranti Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Umpisahan ta na ang mga balita sa sining udto. Nahunta ang pinaka-latest nga update gikan sa Police Station 8. Upodra sa kay Aksyon Alvin Graba. Kung ginibitahan to nilang isa, baliduan na subong sa mga kapulisan ta. Plus may isa pagid ka ginatudlo kagin warawaraman sang suspect ni nga unang daw hindi pa magako pero kaina nagako na ini siya, no? Nga kaupod ya kunong isa pagid sa mga pamilya man si Joel Espinosa mo ni ginatudlo ya kagyara man sa custody sang mga kapulisan, no? Ara pa subong ginainterogar pa sang kapulisan ini si Joel Espinosa kagyara man sa prisuan na sang police station 8 ining suspect nga si Christian Tulot, no? Ti manimuron gid ni siya man apat gid ang gindula niyang kabuhi sa pamilya mga ka-aksyon, no? Ibaloon tabi kay Aksyon Alvin Graba kay na-interview ni Aksyon Alvin Graba ang bana sining isa sa mga napatay nga si Jonel Nombre, mga biktima sang masaker sa Gardenville na kabaton kuno sang pagpamahog sa kabuhi antes paman ginpatay suno sa bana nga si Jonel Nombre. Yari ang kaudad sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rexa nagapabilin sa custodial facility sa Police Station number 8. Ining si Christian Don Tulot kag ginausisa pa sa karon na interogar sa mga kapulisan ining si Joel Espinosa matapos nga ini siya ang isa sa ginatudlo ni Christian Don Tulot nga isa sa mga Why na lang ng Don nga Don na sayaw? O Don, alias Why na lang na si Christian Tulot na lang? Ni Christian Tulot. Oo. Then after mapadundun pa na sa gyapon nga why na siya?
Oh, padundon pa siya kay maning ginhimo niya sa apat diri aksyon na arrest nga ginatudlo diri nga isa sa Tawo man na siya tani galing kay do hindi magatawong batasan niya sini. Makon mo niya sapat-sapato nga klase pa. Hindi pa magako kahapon samtang ginainterogar siya. Oh, naimas pa Sa bagay minsindihan man ang sitwasyon kay ti lalong pasguro mo. Aksyon na Rex, that is why kay nasang aga nakibot man ang mga kapulisan sa gin-istorya kagina ni Police Major Jory Puerto nga ini siya ang nag-ako nga isa ini siya sa nagpatay sining apat ka mga persona Aksyon Rex paagi sa pag-usar sining martilyo. Panglampusan niya sa ulo sang martilyo, pang martilyo iya. Makon mo na iya nga ginimo niya sa sining mga ngayon siya itagbong sa dagat to. Oh, kagabutangan to siminto bla. Oh, simintuhan bla. Sulod sa drum. Oh, sulod sa drum siya naman ang mga tao ni kalibutan hindi na ni dapat pagpadamuon niya. Aksyon na Rex, si Pito ini, sunod diri kay ginpalabuti na ito Aksyon Rex, nagpakikangot man kita kay Mr. Jonel Nombre. Ginpalabutan ni sa sa Bana, Abis, ang isa sa mga biktima nga si Jocelyn. Jocelyn, amo ni asawa ni Jonel. Oo, amo ni siya ang asawa ni Jonel. Ginpalabutan ni sa Aksyon Rex, kaga diri Aksyon na Rex nga sunod sa iya addict, or I'm sorry to use the word, no? User, abi, naglalong sa illegal nga droga ining iya sining hinablos o kun hinablos ang iya sining asawa nga si Michael rather si Christian Aksyon Rex, no? Sa diin suno sa iya kag antes pala manggali ni siya Aksyon Rex nga napatay ang iya sining asawa nga si Jocelyn Nombre. Nagkakuan ni Aksyon Rex, nagkabato na ni nga sang pagpamahog gikan diri sa kay Christian kag diri in relation sa pagkorehir sini sang sining biktima kay gin kuan siya mo gin correctionan siya bala nga hindi na ginadvisean bala nga hindi na mag-usar sa illegal nga droga kag hindi na mag-engage sa illegal nga droga. Ang natabo diri Aksyon Rex asusta kay nangakig ining si nangakig pang animalya. Nangakig pa ang suru diri kay Mr. Nombre o kun Jonel Nombre sus kay nagpagwa pa sang espadeng hanaan nga labuon ikaduha diri Aksyon Rex kay Kumoya way na nadayon ang lain pagidiri kay nakabaton pagid sang pagpamahog ini mga biktima Aksyon Rex sa something like may matabo in kaso gid man kung iya sining bunuhon liwat kag ang bunuhon liwat ini mga illegal nga transaksyon kay katabo diri Aksyon Rex gasuyop sa sulod sang sining puluyan sa Gardenville Subdivision Barangay Tangup ining si ining nadakpan. Makano nila si ang suspect na nga si Christian Tolotaw sang pamilya Nombre o kun Espinosa? Ako ni siya Aksyon Rex ining si Christian bata ni siya sa pagkadalaga sa utod na ni Jocelyn. Sa pamilya Espinosa. Pamilya Espinosa. So hinablos ni Jocelyn Aksyon Rex. So bilang tiya gina-advise niya o kung ginakorehera niya ang sala nga ginahimo sini ni Christian galing kiti ang natabo imbes siya magpati sa tiya asusta kay ginpahog pang iya sini nga tiya ini Aksyon Rex base sa pagpangusisa kag base man sa pahayag diri ni Jonel di bala may asawa ni sa gagapat kagabataan ni si Christian Tulot ne? Oo, galing kay dito sa Iloilo. Ato sa Concepcion Iloilo. Oo. Ang galing diri Aksyon Rex ang natabo diri kay diri siya ubra abi pero galing kiti illegal man nga ubra kay ang sunod diri kay ang iyang ginahimo sideline niya lang na iya hindi kay illegal sa wala na sa pamaligya kundi gasuyop lang sang gasuyop da siguro. Gasuyop Aksyon Rex kag upod ang iya nga mga barkada laki ba ang kasunod sa sinang puluyan para lang mag suyop ug galing kay kabalang man sa sila sa sitwasyon nga ti ara pa sa pandemya ti bisan sino lang magsunod sa sinang puluyan so that is why nga ginkureran di Aksyon Rex ang natabo diri kay sunod sa iya nga sang nagpadulong siya diri
last April 1 action na Rex, no? April 1 Webis Santo. Nag-abot ining si Jonel Nombre, halin ini siya sa Legazpi Albay. Kaya ang trabaho sini isa ka makabig taman nga siman kay crane operator ni siya action Rex sa isa ka local nga biyahe bala from Escalante to Legazpi City Albay. Kagati nagpanaog ni Webis Santo kagagid bisitahan niya ang iya sini nga pamilya. Nag-tener to Biyernes galing iti sang Biyernes nag-abot ining si Christian Tulot. Ang natabo naman diri action Rex kasi nakitaan nga si Christian Tulot sang nakita niya ining si Jonel naglakat gilayon kag nagbalik na posible gabina pero way yan na istorya ining si Christian kag ang natabo diri action Rex nagpauli na o rather nagbalik ni siya sa obra pagka Sabado na sang aga kay biyahe na naman going sa Legazpi City after. Sano sa gani nagbalik to? Sabado sang aga. Sabado, that was April 3. Oh, April 3. Aga pa, nagbalik na siya kay halos loaded naman ang ila sining nga barko, balik naman dito sa Legazpi kay ang karga sang ila sining nga barko Action Rex is Kalamay, nagikan sa Northern Negros Action Rex. After this, suno sa iya, nga nakibot na lamang ni siya sang naibaluan nga napatay gid ang iya sining nga asawa Action Rex. Pero suno sa iya, desidido ini siya magpasaka sang kaso. Although nag-communicate na siya sa pamilya Espinosa, nga ang pamilya Espinosa magpasaka sang kaso. If in case gid man nga hindi magpasaka sang kaso ang pamilya Espinosa, siya mismo ang handa nga magpasaka sang kaso. Pasaka gid siya kaso kay asawa yan na yung isa da? Naway sila magkasal? Kasal ni sila Aksyon na asawa yan na da, bisan siya nang magreklamo plus ang pamilya Espinosa daw. Para magkaladudla ng mga animal nga ini? Amo ni pa ni Aksyon na Rex, dapat mapasakaan gida yon sa nga kaso para hindi na makagawa kang hindi na mapamalisan pa. Sagod na sang pamilya ning animal ni gin sa pupo na katapusan mo pa ning obraya. Way sa kahapon magako actually sa mga interviews ni Aksyon na din nabuso sang hapon. Way sa magako kay kuan paguro ga sugong pang suyop ya. Pagka kainas ang kagahon na motong nag-ako siya sa mga kapulisanta. Aksyon na Rex, in fact, siling ko gani kung hindi ni siya away ni siya nag-ako kay Aksyon Eden. By the way, gina-acknowledge tang 304 ka mga nag-monitor sa aton via Facebook Live, 304 Aksyon Alvin. Salamat, for the first time ba? First time, kabay pa nga madugangan, no? Pero sa aton siling Palamati, Aksyon na Rex, kung makitanta, sa diinsru sa iya diriya nga, target aton kagina, kung pwede mapaako right there and then. It just so happen nga, why nakita nakasulod Action Rex? Absolutely because sa abiso, advice abi ni sang Chief of Police, kagagin muno nga ini siya personal nga nag-ako nga isa sa mga suspect nga nagpatay sining apat ka mga pamilya sining apat ka mga nagkalabiktima. Gusto mo pamatian ari ang pakayag ni Jonel. Nami mantan nining makuan ma-interview ta galing kay base ko na sa Baran bla. I don't know na sa Baran kahapon nga daan daw gapam-repeat ito siya. Pero namin tani nga siya mismong mabatian tang ako sa sining krimen bla. Yes, Aksyon na Rex. In fact, isa diri sa gina-question man naton kagina, kagin pamangkuta kay Chief Inspector or rather Police Major Jory Puerto nga kumbala iniya may judicial confession na so sa iya wala pa. Pero paandaman ini nga ang imo nga ginako subong mahimo ini magamit. Do Miranda Doctrine bala Aksyon na Rex. So, ari sa diin kagina naman diri kag nahibaluan ta nga may pag-ako na initial and diri na nahibaluan Action Rex kung sino pagid ining duha. Pero ang pamangkod ra pag-ako of course di kinahanglan pa abogado ni. Paano ginako yan man?
na ako niya lang aksyon na Rexy sa mga kapulisan nga isa na siya. Di dapat may abogado na ni, may abogado na ni. Why pa man action Rex? Sa mutugin pamangkot ko siya, sir, ano ni siya, may judicial confession na, nag-inako niya ni sa atubang sabi sang abogado. Siling ni Major Puerto, wala ni siya nag-ako sa atubang sa isa ka abogado. Although nag-ako ni siya sa amon. Pero may abogado? Oo. May abogado? Wala siyang abogado action. Amo lang klarohon ta. Kay mabudlay na karon dapat may abogado. Oh, pero gin papamangkot ko man sa iya, if in case kin man wala abogado, gin-explain mo sa iya, sir, ang Miranda Doctrine nga ginasiling bilang otoridad. Tingin na balang Miranda Doctrine Action Rex nga ginasiling yang imong ginausar ka ginahambal sa karon mahimo ini nga mangin exhibit sa korte amo na bala Action Rex amo nang part sang Miranda Doctrine kung wala ka lawyer. Galing dapat ang pulis na nag-provide na sa abogado da. Kani man oo. Kadamo sang public attorney's office ta da public attorneys naton nga pwede ma-call sang pulis ta daho. Oh, that is why nga Action Rex nakibot nga ni kita, why kita nakasulod, but of course naintindihan ta para hindi man mahamper ang investigation sa mga otoridad. So ginapakamaay. Kay balo ng kapulisan ta kung anong himuon nila. Action Rex. At least may ara man silang isa sa mga cause of action nga isa diri sa Action Rex nga gina-imbitaran amo si Joel Espinosa after nga ginamuno ini nga isa sa may mga taghimo sini Action Rex. That is why nga ginpalaputa ini mismo sa iya sini nga bana kay Jonel Nombre sa natabo kag-ari ang iya sini nga reaction Action Rex. Nagabuto da, Wibi Santo sa aga. Nagalinggo di sa Escalante, aga pa. Nagabuto da guro, mga 9. Nagdiretso ko sa Balago, sa utod ko. Lapit na lang mo, bata. Nagbapit ko sa Balago. Tapos nagdiretso ko to sa Balay. Mga tigtalanyaga na. Wibi Santo. Pagka Birni Santo, harap ako. Nagabot na si Don. Mga ugto. Birni Santo. Pagkabot niya nga harap ko, nagbalik na sa dayon. Wala na sa nagbalik at magapon, gabi na sa nagbalik. Si pagkaaga sinaya, Sabado, aga pa ko naghimos, kaya magbalik sa barko. So, balik na ano himo ubra, sir? Sa barko, sir, kaya operator. Enter Island, sir? Oo, Enter Island. Oo, din ang imong biyahe from Escalante to Legazpi. Oo, isa pa sa kao, Bicol lang di. Mula nasa. So, kami nakalamay sa Central, Sagay Central. Dalo na din sa Bicol, tapos basta Bicol area lang, tapos balik naman sa Escalante. Sir, may mga problema siya nga palabot sa imo, kanano? Pero mina sa panugis, parte kay Don. Kaya ginapahog na sa ni Don, kaya bilog na si Don. Dadala na sa mga barkada, mga bayi, kaya mga laki. Gasuyog na sila, kaya ginakita na sila ng business mo. Kung mag-gamit ka dahil, hindi mamawalan. Inasaway na sa amo na nga nagarbildi sa nagapangati sa kayo sa wawon kaya ilapit daira na nasang stadling may panugid na si sa wawon sa akon kaya kung wala magkundaga uri man ko kahit si bayi man na mo hindi na yan siling bayi lang dasal hindi na pag-akikihi kaya nag-rebildi ng utok kaya droga kadaan tapos may COVID pa kadaan si ikadabdala sa mga partikular nga tao manangambal sa akon sa wawon ginambala niya na wala ko nagambal sa iya kaya sa wawon nagambal. Oo, tapos na sila gaway. So, permi sila, sir, nag-aaway kag permi na lang, gina-threat ang imo asawa? Gibangin sila sa storya, gibangin sila sa gilanon nila. Ginpaandaman niya ni ang imo asawa, something may matabo? Gipandaman niya na. Oo, kaya panugid na sa akon, mo gipandaman niya na may matabo. Uy, ka man, sir, nakapalapit kay Dondon para maistorya ang bahin siya ni sir? Wala ko mag-storya siya, kaya kunara ako, why na lang siya napalapit? Dalakat na siya. Sabi na nga sa mabot. Kaya ako talaga sama lang ko nagapuli kay Sapo, mga sobra ko. Pagpuli lang ko na sa kadlaw. Pag-aga, balik na ko na dayon. Ano ang plano ni mo karon sir? Kay may pag-ako na siya, sir? Na isa siya sa nagpatay sa asawa mo? Oo. Di kasuhan na sa sir, kasuhan na sa mga utod. Kaya nagtaganay na kami sa mga utod na sang ni Jocelyn. Mga kasuhan ginasa. Sila na kung sila nag-imo. But on your part, sir, dihilido ka man. Wag ka pasaka ang kaso. Oo, sir, silido kay tiya sa awatan mo. So, Rex, kapahingin lamang sa pahayag drin no, ni Mr. Jonel
Damo diga komentar sa text naton actually ang mga nagpamati kag nagamonitor subong 332 na aksyon Alvin for the first time. Oh, for the first time. Salamat, 332 tiga hambal sila nga kun pweditos mao kuno sa aksido. Oh, by the way, grabe Hindi ba? lang nga naya. Iagita sa diplomasiya kay ti primero do hindi pa siya, pero sang ulihi nagako na siya. Under investigation pa ang isa ni nga si Joel Espinosa, baloon ta na karon kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon na Rex Bantayan, by the way, kagabi damo man to monitor man kay Papang Eric, monitor mo man to, mga 500 plus man to. Interesante inabangon sa sining kaso man Aksyon Rex, pagpatay sining apat, massacre abi. Damo hambal man nga ti bitayon na lang rekta, pero hindi man iagita lang anay sa diplomasiya blang ginatawag. Oo. Makon mo na Aksyon Rex, ining iban diri pinakasakit diri ang kamatayon man sang bata. Gani, Makon mo na yang lima ka tuig nga kinlampusan mo ka martilyong ulo. Anyway, Aksyon Rex, no? Anyway, maga-depende ni karon kag may pinaka-latest investigation pa man, exclusive man siguro ni kay Papang Eric Magbanwa kay diri damo pasang nahibaluan kag ginshare, no? Si Police Major Jory Puerto. Report sang patrol ang kaaksyon yung aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. By the way, ang mga nagkalamatay din ganigin pamtang to? Sa may Holy Angels Aksyon na Rex. Ganong status nagin pang autopsy na ni? Kapaidalom ani Aksyon na Rex sa autopsy sa idaloman sa scene of the crime operatives. Kaya ang matabo diri Aksyon na Rex may ara man diri nga ginatawag balang investigation ang mga kapulisan, especially ang ining klase pagkuha man abi sang pila ka mga kuan bala Aksyon na Rex. Pero saan pa ni autopsy? Basi within today pamangkot ni Aksyon basi kung malamukan ni? Ang hindi mga ngaway pa ni mahikot ni kag dapat nahikot na ni kahapon mismo kag kagabi. Okay, nagbalik dito kagi naman Aksyon na Rex ang mga katapo sa mga kapulisan. Hindi naman ayaw brayas ang pulis ang autopsy kundi iya ka medical legal officer na iya. Oo, ang sa suko na mismo kun medical legal hindi officer. na ang suko. Ang suko ya sa scene of the crime lang na iya. Ang sa autopsy ya medical authority na lang na. I-check ta ni Aksyon na Rex kung bala ini na i-double check ninyo na sa kay sino nang chief of police ta? Jory Puerto. Si Puerto, i-check ninyo kung na autopsy na kag nanong extend sang damage dira kung ano bla. Yes, Aksyon na Rex. No? Kay ti base ko naglubok na nada sa Holy Angels, lubok na nga daan to. Kung ginatopsy gid man. At isa ara na sa advanced state of decomposition na daan, no? Pero gina-check na karon Aksyon na Rex, no? In relation diri para mangina kaupod man kabahin nabi sa report ni Papang Eric Magbanwa. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 nga tunora. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Rektahon tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa part naman sa mga kapulisan. Ti nanob lang pinaka-latest nga investigation kag kun autopsy na ning bangkay ni or what anong plastada, no? Jonel Espinosa posible nga madala sa kaso matapos nga tudlo ni Christian Tulilot, no? Christian Tulilot nga may partisipasyon sa pagpatay sa pamilya nga nasapuan kahapon dira sa area sang Barangay Tango. Ma-focus tanay sining kaso. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Sir, sa pasikuro karon ni Police Major Jory Puerto ang hepe karon sang station number 8 nga hindi anay makagwa sa custodial facility sa police station number 8 ining si Joel Espinosa. Matapos nga kung imo madunduman sa ni ang una nga persona nga ginmensyon ni
Christian Tulot nga nagpartisipar, isa sa mga ginaligar nagpartisipar sa sining nga krimen makasilig ni nga massacre sa pamilya Nombre kag mismo sa pamilya nga Espinosa Aksyon Rex. Nausunod diri sa kay Police Major Joey Puerto nga karon sa hapon Aksyon Rex magapatigayon sila sa ginatawag nga extra judicial confession. In other words, sa atubangan sang abogado karon sa hapon ihatag ni Christian Tulot ang iya siring nga testimonya. Amo ning isa sa mga mabakod Action Rex nga basihan kag ebidensya sang pulis just in case gid man nga mapasaka ang kaso nga multiple murder Action Rex. So karon sa hapon may abogado na nga atubangon sa atubangan mismo sa abogado siling ni Puerto Dra magapatigayon sang extrajudicial confession ining si Christian Tulot kag dra mismo man sa amo nga iya ipahayag dra man iparayag ni Tulot ang partisipasyon ni Joel Espinosa Action Rex. Isa ini sa mga ebidensya man sa pulis naton nga posible madala sa kaso ining si Joel Espinosa apisar natin ini si Joel Espinosa Action Rex nagapanginwala sa akusasyon sa iya ni Christian Tulot. Pero siling ni Puerto once nga makahatag na sang testimonya si Tulot sa tubangan sa abogado kag ilakip niya ang ngalan ni Joel Espinosa Bingo Action Rex laban-laban madalagid sa kaso ining si Mr. Joel Espinosa Action Rex. Pero anong status ni Joel Espinosa subong sa Station 8? Ara po niya Action Rex sa custodial facilities. Station number 8 wala nilagin buyan Laging buyan niya si Joel Espinosa ni. Kay ginaulat nila pila edad ni Joel Espinosa ni? Hindi ko lang gid na ang iya sini nga final nga age Action Rex pero ara na siya subong yapo niya sa custodial facilities. Ano sa mga manghod ni sang nagkalamatay ito? Correct Action Rex mautod ini sa mga nagkalamatay man adala mismo sa may barangay Tangop Action Rex. Nausuno sa kay Police Major Jory Puerto tikon makahatag na sa testimonya si Tulot kag iya iangot kag ilink ini si Joel Espinosa tilaban-laban Action Rex madala gini sa kaso si Joel Espinosa. Now ang isa diri Action Rex kadako nga breakthrough sa kaso kay kadamo gisa nagapamangkot mong kung ano gid bala ang pinakadalom nga motibo nga natabo sa punto nga ginubos gid pamatay ang ini nga pamilya Nombre kag Espinosa. Simple lang Action Rex ang hambal ni Police Major Jory Puerto, exclusive sa Action Radio kag una ninyo ini dinanabatian sa balita Banat Bulig Action Rex. Ang pinakadalom nga motibo parte sa droga Action Rex. Nga droga kung imo Action Rex madumduman ining si alias Bro nga ginapangita subong sa pulis naton ang iya sining complete name kag whereabout ining si alias Bro Action Rex nanginsuki ni John Michael Espinosa kung droga ang paghahambalan Action Rex. Daw runner. Runner. Ati runner kag gabaligya gid Poser. Poser abi Action Rex. At the same time, user man siguro. Basta ka upod yan mas pagroro. Upod man sila ro ni alias ni Donnie mo, ni Christian Lugot ni Tulot Action Rex. Hindi man lugot, kaya ang lugot niya sa liog na yan, no? Palugot ang gwas tulot, na, no? Tulot lang. Tulot lang. Hindi tulo ako, di may teaspoon tulot. Tulot. Ano ning istorya, Action Rex? Ini si alias Bro, nag-abot ni Domingo sang aga, Abril 7. Nag-inom-inom ni sila kuno ni Joel Espinosa. Abril 4. Abril 4. Abril 4. April 4. April 4. Domingo. Domingo. Kaya ako di Marso, di ako na tamawanan, no? April 4 Action Rex, Domingo nga adlaw, nag-abot si alias Bro sa Balita sang napatya na da. Nag-inom-inom sila, opod ni Joel Espinosa, kag ni John Michael Espinosa. Dugay-dugay, nag-abot ni si Christian Tulot, agod na magkuha sang water pump
O galing, ining si Tulot, nawili man tana kainom. Sinangaga, Domingo, Aksyon Rex, April 4. Dugay-dugay, nag-init ng inanay nila, Aksyon Rex, ining si Michael, aging sukot di bro, parte sa utang sang drugs, nga may kantidad 35,000 pesos. Po, si Michael ang muning napatay ng isa? Yes, Aksyon Rex, amo siya napatay. Bali sinong nagainom nga upod nila? At inom niya si Joel Espinosa kag si John Michael Espinosa. Upo ni sila di bro, upo ni sila di bro. Magli si Joel galing tabuan. Ara si Joel na tabuan. Amo kini ang unang istorya mong nga si bro nagabot Domingo sang aga April 4, naginom-inom sila ni Joel Espinosa kag ni John Michael Espinosa muning napatay. Dugay-dugay nagabot si Christian Tulot kay makuha ko sa water pump. O galing kay nagsugbo man ni sa inom si Tulot, nawili man kay inom sila mismo ng Domingo sang aga. Dugay-dugay nag-init ang ilam na imanay Aksyon Rex sa uli ining si bro ni ginsukot niya na si Michael John Espinosa niya pare ang utang mo sa akon nga 35,000 pesos sa drugs. So dito Aksyon Rex daw naginitay na siling istoryan na hasta nga sang ulihi ining sila nga Aksyon Rex nagilinaway na to the extent nga nagkadto na sa wala ma-expectar nga muna ni nga may mga paglinabanay na ay niya ligasyon niya kag papalayag ni Puerto may mga linabanay na kag may mga lampusanay na sang martilyo ang natabo Aksyon Rex mismo sa pulian sang pamilya nombre kag Espinosa Domingo mismo sang aga Abril 4 Aksyon Rex. Ining si Donia Aksyon Rex kung magamit sa droga niya ginakontak ni Permi ining si Doni gaagi ni Permi Aksyon Rex kag amo ni Permi ang nagahatag sang drugs sa kay John Michael Espinosa kag kung magamit si Tulot sang droga ang ginakontak ni Migo ining si Bro Aksyon Rex. Okay. Amo ning palayag ni Major Puerto kag according sa kay Christian Tulot Aksyon Rex nga nagbulig labo si Joel Espinosa sa ulo ni Jocelyn Espinosa. Inaya sa palayag. Hindi ba utod dyan Utod niya ni Aksyon Rex. Utod dyan isang dua kabayan si Gemma kag si Jocelyn. Correct. Tinaya Aksyon Rex palayag sa gepe sang Police Station number 8 ni Police Major Jory Puerto kag ina gin suportahan man ni Christian Tulot kag kung ibubutuduman kahapon naghambal siya niya nga nagbulig na labo si Joel Espinosa Aksyon Rex. Yari mo hindi lang ni martilyo kundi may mga labo panigli ang ning report kuan na ang gigamit sining armas ispading kag martilyo Aksyon Rex mo. According niya kay Police Major Jory Puerto. Kag base man na sa panawaron sang ni Christian Tulot ni. Yes, Aksyon Rex nag-coincide man ang statement ni Tulot sa palayag ni Police Major Puerto sa dalagan sang ira sininga investigasyon. Hindi ta minsindihan nga ginlahig nila ni pamatay ning mga bayin Amo nang dako ka pala Itatlo mo lang to actually na involved sa komosyon primero? Yes, Aksyon Rex mo na ang puro padalman tungod sa sinuktanay sang droga? Ate, kung talang tawon, pati wala naman niya labo, ito yung mga nagkalamatay. Gani? Ano mo ito yung labo sa iba katuig na bata, ito yung sa transaksyon sa droga man, ato mga tigula nga nagkalamatay, yung Espinosa, kag Mumbre, ito naman ito labo, nila yaman. Kali kati, wata kabalo, doktor man ang kabalo, si Aksyon Rex, kaining si Tulot, actually, ginpay dalom ni sa drug test kagabi mo. So, posible, karon mabalaan ni kon bala, positibo sa drug sang ini siya ang invitar sang polis kahapon sa hapon. Yari ang konfirmasyon ni Police Major Jory Puerto sa eksklusibo nga interview sa Aksyon Radio. Drugs niya, si Michael yung si bro ni, si bro so ni Michael sa drugs. Okay. Si bro nagpabot sa agada, nag-inom sila ni Joel ni Michael ni. Nagpabot ni si Christian doon, nakuno makuha lang siya water pump na wili sa inom dito sa aga pa. Sa ini si Michael si yes bro. Ang sa panisang drugs, amounting to 45,000. Na nakuha si Michael ko no. Nag-argumento sila, nag-argument nga niya, tabot na niya na unang nga rin patay si Michael. So, ba't sila nga si bro, ginasukot niya si Michael may utang sa drugs ng 35,000?
Kag ini nga si Don niya, kagamit giban ni Seria, kagabakal man sa kay bro ni. Sabi ka Michael, bali si Don niya. Sabi ka Michael niya maguntak ni Michael si bro. Okay. Tapos si Don niya, gagamit sir? Oo. Anong partisipasyon ni Junel niya sa sinang adlaw? Tumulit man siya. May na-mention si Don na naglabok man siya kay president sa ulo. Ang kanapa na sa lahat. Anong matabo na siya kay Junel? I-hold you na siya si Junel? Oo, pero ikuan daw. Sabi ko na kapisyon si Kusong Don. Nakita ko si Joel. So si Joel hindi na mabuyan sir subong? Hindi pa. Para sa subong sa inyo sir? Oo. Kang say sir nga daw may kasulbaran ng kaso sir sa siningay investigasyon nyo? Ano kasanadan ng ang kaso tayo? Aksyon sa muna ng konformasyon ni Police Major Jory Porto, ang hepe sang Station Number 8 Exclusive Interview sa Aksyon Radio. So, amo ni subong ang ginausoy nila, parte sa droga, galing kiti abo nabla, hindi pa reconcile sa police, nga nadalahig, ining bata nga 5 years old, kag ining mga senior citizens nga nagkalamatay sa matabo ang ining massacre sa tong Domingo sang aga, Abril 4, Aksyon Rex. Ang bangkay sang pamilya, tiyara na sa Holy Angel, Aksyon Rex kag ining hapon, posible paidalom ini sa autopsy sang scene of the crimes operatives nga amoman ang expert sa sining pag-examine sa bangkay kay gusto man Aksyon Rex nga mabalaan ni Puerto kung ano ang mga pilas kan angkon sang mga nagkalamatay based sa palayag sang ila sining nga suspect kasi Logo o Tulot kag si Espinosa, Aksyon Rex may gingamit nga martilyo kag binangon nga ispading ang ining paghimo sang krimen nga pagpatay sa pamilya Nombre kag pamilya Espinosa. Aksyon Rex nag-request ni actually si Puerto sa pamilya nga dapat kiti paidaro sa tapos kay isa man ini sa mga ebidensya nga ipresentar sang ato sa kapulisan just in case kidman nga mapasaka ang kaso nga multiple murder. Ang cause of death dira na mabalaan sa autopsy kung bala may igo giman sa labo kag kung bala martilyo gidman ang gingamit sa paglampos sa ulo sa mga nakaramatay nga mo ini ang gintunaan sang ila sini kamatayon. More progress report will follow sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric magpapalog report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kaluluoy nga klase sang mga biktima sining makasilig ning hitabo dira sa area sang Gardenville, no? Pakarunan ko lang ni kay kulabos gid ko sa tiyempo, ang iban sini siguro pakarunan tani sa Aksyon report sa afternoon edition kay Aksyon Marlon Hirubia dalas-das na sa Aksyon firing line karon sa gabi kag sa Aksyon Night Patrol, no? Ang iban sini nga mga detalye kay tani mangin kaupod ta pa ang kapitan sang barangay kapitan mismo sang Purokwan, no? Dito sa area sang kung sa din dito naga-star ining suspect kay mayayari na kita diri kontak kay Kapitan Roy Gorisita sang Purokwan dito sa Gimaras, no? Pakarunan ko lang niya na siguro daligid lang, no? Kay daw lang alanggid ko sa tiyempo. O sige, pakarunan ta lang ni mga kaksyon, ha? Kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, batang ining balita ginadulong sa inyo sa kalwan sa Sa iluhan tanay sa Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa sining si Aksyon Marlon ara siya.
Tirahon tani si Aksyon na Marlon Hinovia. Dali lang kay di natong iyatong kuan man. Ining may kang tanan sa temporaryo nga pagpasira sa mga resort sa Negros Occidental ginsuesyon ni Gob Lacson, gobernador nagapating nga nagakatabo na ang second wave sang local transmission sa probinsya. Second wave pro do naglala pagid. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex ginako ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga may kabudlayan na subong nga na-eksperyensyahan ang gobyerno provincial sa pagpugong sining sige-sige nga pagdamo sa COVID-19 active cases sa Bugos nga Negros Occidental. Nagapati ang gobernador nga amo na ini para sa iya klaro nga amo na ini ang ginatawag nga second wave sa local transmission sa sining kagaw nga corona diri sa Negros Occidental. Pero nagasalig sa gihapon ang gobernador nga paagi sa mga local government units, sa mga local chief executives, matinguan gini sa ulihi nga mapabalik kahagan-hagan nga hindi maglabot sa punto nga malampuasan pa Aksyon Rex ang pinaka-highest, ang pinakadamok nga na-record nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental nagligad nga tuig. Ang pinaka-damo Aksyon Rex nagdangat 1,683. Amon isa ang pinakakadamuon nga na-record nagligad nga tuig. Tisbong sa labing ulihi nga datos kagin pagwa sa nga Provincial Incident Management Team as of April 7, as of kahapon, ara na sa 635. 635 na ang COVID-19 active cases. Nagdugang man isa ang napatay kahapon, ang record 229, subong 230 na Aksyon Rex. Kapanguna sa gihapon, San Carlos City 179, nagapangduwa ng La Carlota City 51, Cadiz 46, ang Kabankalan 40, Silay 31, Talisay 26. COVID-19 free municipality, why sa active cases, Candone, La Castellana, Don Salvador, Benedicto, Pagbanwa sa Kinubaan. Ang mga LGUs nga mayara sang double digit nga kanamoon sa active cases, nagdangat sa 17 Aksyon Rex. Insuwasyon ni Governor Lacson sa mga LGUs nga kung pwede, inisuggestion niya man lang. Tambal sang gobernador, ang pagdumili gid nagadepende no sa mando sa isa ka local chief executives sila sa gina-issue nga executive order. Pero suggestion sa gobernador sa mga adlaw sa mga LGUs kung pwede sirad-an lang anay temporaryo ang ginatawag mga leisure areas, leisure activities, di magsiling kita leisure yung mga lugar nga ginakatuan masami sa madabong atawo, resorts, kag iban pagid, parks, kung pwede, isarad-an lang anay temporaryo. Ari ang panugyan ni Governor Bong Lacson. It's really harder to manage the local transmission. But what's important is that our LGUs are vigilant as far as contact tracing is concerned. And that's what's happening right now. No? Because of contact tracing, then we are able to identify them and have them swab, and these are the results. So very clear that there's a second wave of local transmission in Negros. I will suggest that granular lang in areas that is very prevalent. That's the area that they should lock down. I've always given the LGU the free hand to decide what is best for their respective areas. We may suggest, but at the end of the day, it's the local chief executives of these LGUs who will make that decision. I would encourage also, like what some LGUs are already doing, they've already closed their leisure areas. Although before we were encouraging local tourism, unfortunately, what's happening now is local transmission. So we'll have to go back again to probably closing our resorts for a while until we have controlled the numbers. Meaning to say we've managed to bring it down again. May ara
sa nga pila na ka mga LGUs, Aksyon Rex nga kahapon pa lang, mayara sa nga pagwa nga executive order. Punta San Carlos City, si Mayor Renato Gustilo kahapon April 7, nagapagwa sa executive order number 64-A, nga naga-modify sang una nga executive order number 64, nagamando sang temporary suspension sang tanan nga operation sang tanan nga mga resorts, recreational parks, kag nagadubili sa pagpatigayon sang leisure activities, non-essential activities sa mga pampubliko nga lugar, resort, parks, kag iban pa nga mga tourism establishment. Abogos nga San Carlos City, epektibo sa mga adlaw, April 8 until further notice. Tulad sang Kabankalan, kahapon man si Mayor Pedro Zayco nag-issue sang executive order nga nagapalawig sang suspension sang pagbulang kag cockfighting operation o cockpit operation umpisa man subong adlaw until further notice. As we speak, Aksyon Rex, subong sini si Governor Lacson, ongoing ang ilang sining Zoom meeting. No, nagasapol subong ang mga official sa Western Visayas, magapagwa sila sang ginatawag nga magapagwa sila sang desisyon. Way pa ni mabaluan ko darong topic ni, pero may ipagwa sila nga desisyon bilang collective body. Papunta rin karon sa hapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Aksyon Marlon Hinawiya. Balita kikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, relax lang anaya sa mga kaaksyon ta dira nga nagpamati na pag-relax anay, no? Kay tirahon ta na ini sa sining mga inoras mighty say, no? Daw nagkulang na niya kundi nga mighty say mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ayos, sige, may lang pagpamati Sir Alex Montesa kag kay Gowi San, no? Sang Phuket, China, no? May lang pagpamati Gowi San, no? Sir Alex Montesa, salamat gid. Ronnie Makilan sa Murcia, may lang pag-monitor Warlito Nisya and Elias Bandada. Salamat gid Sir Elias Bandada. And Alex Montesa, siling ni Alex Montesa ba si heatwave na siya Rex ang pagtasang kaso sa COVID. Namina kay may second trans man ang ila sinap sa panay sa SAP. Ambot ko may second trans pa na. Wala na punduguro. Leia Younger Esquivel, lang pagpamate, Pablito Onopre. Salamat gid Sir Pablito Onopre, no? Kay gid Jesse Halandoon, salamat gid Sir Jesse Halandoon. Alex Montesa katamiyaw kay Vanessa Mayo sang Minnesota, kay Ma'am Kelly Jelly kag sa kay Ma'am Lida Zamora Yamagisi sang Tokyo, Japan. Ayos, dagang salamat gid Alex Montesa. Evelyn Biliasa de los Reyes, pila ang napatay kahapon pa niway din taga di ni sa yaman. 4 madama. 4 ang patay, no? Doms Ortez, ilagid na patyo ng bata kay kilala sila. Gani man. 5 years old or 6 year old na tong bata. Di manugid gina. Salamat gid Doms, no? Loisa Baron. Okay, nakupo yan resulta ng inom at droga. Hindi na alam kung sino kaharap. Sakyan na ng demonyo ang mga utak. Gani man. Luisa Baron, no? Marites Tolentino, watching live from Baler, Aurora. Salamat gid Marites Tolentino from Baler, Aurora. And George Gargasiran, gindalahig ang mga magutod na Espinosa kay ang bata kay witness sila sa illegal na transaction ni Joel Cagdon. Kaluoy man sang nabiktima nila. Gani man. Sige. Salamat gid Sir George Gargasiran, no? Christian Roa, may lang pag-monitor. And Yorb Quiniol, dra sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Sir Yorb Quiniol. Jessa Honteveros, kag Jesse Honteveros, may lang pag-pamati. Sebastian Binoya, pugutan na yan. Ay, pugutan na. Sebastian Binoya, no? Nicole Brasa, wala konsensya, klaseng utod, ginbaylo mo droga ang mga utod mo. Gani man. Salamat gid Nicole Brasa, no? Yvonne Boitzer, may lang pagpamate. Salamat gid Yvonne, no?
And Ernie Borja, linga pananawya siguro sa ulo sang tawo, ulo sang lansang, grabe ang igo. Sang damo sa iya daw kanami hambal malain ba basi mabalitaan talang tanalang ba ng agaw pusil tani hindi lang hihi. Siling ni Ernie Borja. Ayos. Joval Trinidad, salamat kid Joval Trinidad. Okay. Sige. Sir Joval Trinidad, no? Kay Jennifer Balunon, may lang pagpamati dra sa Palakasor, sa Balunon family. Palakasor sa Pulupandan, or Valladolid, no? Jennifer Balunon. George Gargasiran, salamat kid sir. Mary Grace Eugenio Fermin, salamat kid. Okay. Teddy Toquero Sr., kung ako lang pasubayan kag bitayon mga adik, wala kaluoy. Teddy Toquero Sr., salamat gid sir, no? Marites Nadua Lorenzo, listening and watching from Isabela. Salamat gid. Kenneth De Los Santos, nami guro panitan niya. Kenneth De Los Santos, no? Kativer, may lang pagpamate, Aribalo, nami martilyuhon lang danay mga tudlo ya tungtong sa tapalan. Mugin ng mayo da. Aribalo. Kay Bibing Dagia Bautista, kag bitayon pasubayan. Wilson Villanueva, ano na si Jonel bata ni Junior, Julio Nombre sa Banago, liog lang. Daligi lang. Kay gina-check ta ni sir, no? Si Jonel, ambot kong bata ni Julio Nombre sa Banago, kay taga Banago maning pamilya nila mo. Sige, check ta ni Sir Wilson Villanueva. Salamat gid sir, no? And Lailani Bailon, mayo man na siya pulpugon sa martilyo sa ulo pero lansangan anay. Gani man, no? Ma'am Lailani Bailon, no? Robert Roma, salamat gid sir. Okay. Lina Bicos, mga tintio, klase tao sa tanas gid. Akig si Ma'am Lina Bicos. Oh. And Maricel Balicas Martinez, bagay na sa iya, panitan kagkuan kuko para mabatyagan niya kung ano kasakit ang ginhimo iya sa pamilya labi na gid sa bata kaluwiman. Halin sa kay Maricel Balicas Martinez. Sa kay Josefina Dignadese, namit patsyon dayon. No. Josefina Dignadese. Diloterio Acosta Jere, wala gid madulot nga mayo ang droga sa tao nga ginahimo gid nga demonyo ang utok sang tawo. Diloterio Acosta Gare. Kay Ashley Alimag kon Gamilya, hindi man pagdiretsoha patay pakaon anay sa subay amat-amat lang para mabalaan niya man kung anong ginhimo iya ka sa ka-TNTO na klase tawo. Sige salamat kita Ashley. And Legi Villares Archibar, kilinit gid sa edala higya pa wala buot nga bata gani man. Legi Villares Archibar, no? And hindi ko minsindihan ning kuano? Basta gani drugs mahigop si Superman magwa gidayon bangag na tanan kalain mahimo gid. Hamak mo apat ang patay gani man. Thank you gid sir or madam. Madam Suset Alunan, salamat gid. Thank you gid. Madam Suset Alunan. Ayos. Dito sa nabilin di ba? Parekoy Jerry Hontiveros ga monitor man Roslyn Malihan dira sa Sivio Subdivision Silay City. Salamat gid Roslyn Malihan. Thank you gid. Kay Bat Joe Bats mayong gabi lang da kuno sa utod ko sa Texas, Josephine Rice. Ga monitor gid siya. Salamat gid Bat Joe Bats, no? Kay Madam Josephine Rice dira sa Texas may lang pag monitor. Geoff Barry Jimena, may lang pagpamati, tamyaw lang Jimena family, sang panukoy, salamat gid Geoff Barry Jimena, kag Jimena family dira sa Barangay Panukoy. Thank you so much, sir. Mayari pa di. Okay.
Sige, pakarunan ko lang ning iba na. Thank you gid ha. Salamat gid sa mga kaaksyon ta. Dali gid lang ang standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita. Pagdahil na ita. Na
nga morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw, Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:12 ang aton oras 1:12 na mga kaaksyon. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon eden Abuso sa Bacolod City Government Center. Siyudad sa Bacolod hindi na mag-require pa sa panibagong RT-PCR test result para sa mga pasahero nga napiktuan sang moratorium kag pinaka-latest nga updated subo-subo nga balita no kay ang likor band lang padayunon yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Eden. Aksyon Eden. Aksyon Rex, hindi i-require sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang panibagong negative PCR swab test result para sa mga inbound passengers nga naapektuhan sa ginpatuman nga moratorium umpisa Abril 4 tubtob Abril 10. So kay Bacolod City Administrator Ang kinahanglan na lang nila sang panibag-o nga plane ticket kag mahimo gamito ng expired nga RT-PCR test result sa pag-apply sa S-Pass. Dugang pagabot sa syudad, ipaidalang sila sa RT-PCR swab test nga ilibre man sang LGU kag matapos sila makuhaan sang specimen panugutan sila nga makapauli kag sa tagsa na lang nila ka mga puloy-an magpatigan sang quarantine tubtob magwa resulta nga negatibo sila sa virus. Parehag na ni ang handa ang syudad sa inkaso pagdamo sang COVID-19 cases problema sa mga quarantine facilities. Pamatayan sa Bacolod City Administrator Ang. Nakaschedule na sila sang flight nila prior to the moratorium kag nakasecure na sila negative RT-PCR test, i-present lang na nila when they apply for an S-Pass. Hindi na mag-require ang bagong nga RT-PCR test but they will be tested upon arrival diri sa Bacolod for free. City government na ang ma-test sa ila. Sa tanan nga travelers nga naapektuhan sang moratorium, sang suspension,
swabbing area. Usually, pareho lang sa ginahimo sa gyapon before. Nga, pag-abot sa aton patients, ginadala sila sa aton nga screening area for testing. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ano ning likor ni Aksyon din? Action Rex, gintinguan ta nga i-contact si Dr. Chris Rongon, pero as of now, wala pa siya nakasabat. Balikan na lang karon ako na ano gid man ni ang disposition sa aton sining mga authorities. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Idinaboso. Una sa Balita Oras Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Idinaboso. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Life Extension Vitamin D3 para sa ikayugid sang tunsining pamatsyag, no, kag kondisyon sang lawas ta. Life Extension Vitamin D3 nagasuporta sa Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:16, kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. May 11 ka mga police commissioned officers ang NOCO gin-promote na bilang mga lieutenant colonel. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa NOCPO, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagalaong karoon ang mga opisyal sa Negros Occidental Provincial Police Office, especially ni Police Colonel Romy Palgeng, maka-perform na sang maayo. Ining 11 ka mga matag-as nga opisyal from Major nga gin-promote into Lieutenant Colonel. 11 diri Aksyon Rex ang gin-promote nga amo si Police Lieutenant Colonel o na-promote na abi subong nga Lieutenant Colonel nga si Police si Edison Garcia, Police Lieutenant Colonel si Jesus Misahon, kaga si alin sa anong rangko ni? Alin ni sila sa major nga rangko Aksyon Rex, from Police Major to one rank higher into Police Lieutenant Colonel. Police Lieutenant Colonel mo si Mark Edison Garcia, Jesus Mesahon, Lieutenant Colonel Renanti Humukan, formerly si Renanti Humukan Aksyon Rex, muni ang hepe sang una sa Police Station number 4, and si sila City Chief of Police nga si Rolly Pondi Villa ang gin-promote man Aksyon Rex bilang Lieutenant Colonel. Nalakip diri sa na-promote amo si Ruben Pajarito. Lieutenant Colonel na si Ruben Pajarito nga karon ara designated man sa Provincial Internal Affairs Serviceman. And Rocky Desiara, si Lieutenant Colonel Rocky Desiara, kag sa Banwas ang Kawayan si Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganaw, na-promote man Aksyon Rex. Ang hepe sa syudad sa Bago nga si John Joel Batus-Batusan ang gin-promote man, nalakip na diri si Hiljan Despi. Ang hepe sa Himamaylan Aksyon Rex ang gin-promote bilang Lieutenant Colonel man amo si Major Romeo Vargas, kag si
Albert C. Aksyon Rex. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini mga gin-promote from Major to Lieutenant Colonel ang ginalauman nga maga-perform sang maayo kag maga-act o maga-akto bilang mga Lieutenant Colonel man. Matapos ini sila ang gina-promote, nagalauman ang mga opisyal nga aside sa sila sining performance, mas mangin aktibo pa diri sa pagsabat sa panawagan sang pumuluyo in the name of public service. Kung madumduman Aksyon Rex, ngayon sila ang ranggo nila major kag kung na-assignan mo katulad sa Himamaylan, nakabutang palanggali dito Aksyon Rex OIC Chief of Police. Pero kay Como ang Himamaylan kag ang iban pa nga mga na-assign karon sa city, mga urbanized city, matawag na sila karon Aksyon Rex nga mga Lieutenant Colonel kag sila nakaroon ng ginakabig nga full-fledged o kung rather hindi na sila OIC kundi mga Chief of Police na gid sa tagsa ka syudad diri sa probinsya Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Don Nasco. Tinutukoy ko kanina, sir, no, na yun nga po nangyari, sir, OIC pa lang po sila, sir, dahil under rank sila nung nag-assume po sila sa office nila po sa city, police stations po. Dahil ngayon ay eligible na po sila, sir, or Lieutenant Colonel, so fit na po sila, hindi na po sila tatawaging OIC, kundi Chief of Police na po talaga ng naturang city police station, sir, na papalato, na kabilong, sir. Any mandate from the good provincial director for this newly promoted Lieutenant Colonel, ma'am? Yun nga po, sir, no? Palagi po yung pinapaalala ng ating provincial director, sir, when it comes to promotion po, sir, no? Huwag po tayong lumapit sa mga hari lang, sir, dito sa Negros Occidental, dito sa Pro-6, dito sa PNP, sa headquarters, kundi sir, lumapit po tayo sa hari ng mga hari. Tinatawag niya po ang PNP, sir, bilang pulis ng Panginoon. The greatest connection po talaga na magkakaroon tayo is our connection with God. And yun nga po, no, pasalamat yan po palagi pinipili na we bring back all the glory. Kaya po tayo nagpo-promote dahil po muna natin ang Panginoon palagi. And in addition to that, sir, no, si PD po natin is expecting sa ating mga newly promoted Lieutenant Colonels po to do their job very well because in greater rank po, sir, comes with greater responsibility. Aksyon Rex ang kabahin gidamang sa pahayag diri no ni Police Lieutenant Abigail Don Nasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang KaaksyoNo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita siguro sa aton sining mga out-of-town reporters, pakarunanta lang ina, Aksyon Roger kag Aksyon Percival Villamor, pakarunanta lang nanoy sa ibang public affairs program. Sa banwasang Ilog, in lockdown ang area sang Barangay Galicia sa banwasang Ilog. Kapin sa 1095 ka mga pamilya sa Barangay Galicia, Ilog, gin lockdown, no? Gin paidalom sa lockdown. Ining confirmation gikan kay Dr. Bien L. Ilinilios, no? Municipal Health Officer sang Banwa, bangod man sang mga kaso sang COVID-19, no? Grabe. Nasalyada man ang COVID-19. Ay, pwede. Ginadala na sa provincial o sa City Prosecutor's Office karon nga udto ining suspect nga si Christopher Tulo, no? Sa aton sining mga kapulisan. Bantayan ang dugang sining mga detalye. Ari nang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule.
Don't not just throw. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Magbalik ang Aksyon Balita Banat. Laksang adlaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita ng gala, inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, dire sa aton sining pangalagad, pasinsyagid sa waita malabutan, pabosan kun lang niya. So rigid, kailangan kita sa tiyempo, pikiti na kita sa orasan ta mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Dili Gilamang Banugay, upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang idios ni Kaaksyon sa kangilan Aksyon, Rex Kantong Mayong Hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.